pagsubok na dumating sa buhay mo ngayon, ang Panginoon ay laging nandyan. Hindi ka na papabayaan. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Isa ka manayanaya nga adlaw sa inyo mga kabyanan, dira sa aton nga mga taga tumalanaw kag sa aton nga mga kabyanan nga nagapadayon sa pagsabtag diri sa programa Kamatuoran Pagatunan. Kag yari naman kita sa pagdulong sa inyo sang mga kamatuoran anungod sang balaan nga kasulatan kag subong man ang pagigugma sa aton sang aton Ginoo. So malawig-lawig man nga wala kita maka-broadcast diri sa Facebook kag diri naman kita umpisa mga kabyanan kag mga utod sa pagpahayag sa inyo sang mga kamatuoran sang pagigugma sang aton Ginoo sining adlaw. So kamusta kita? Malawig-lawig nga wala kita makakit-anay kapang Ginoo nagatag sang kagyunan sining adlaw nga magkilit-anay naman kita paagi sa pag-broadcast diri sa Facebook sang Kamatuoran Pagatunan. Inyo alagad sa sining nga aga o kung sa sining nga adlaw, Brother Jezreel Kiyong, sa naman nga adlaw nga makita nyo ining pagtulunan o kung ining video, ako nid kamo pasalamatan sa pagtanaw sining programa. Sa sining aga aton pagatunan ang isa naman ka pagtulunan nanungod sang pagkaon sang katalagman. Ini sa part 2 sang aton nga pagtulunan nanungod sining mga pagkaon nga ginahambal nila nga ini makaon na kay gintinuan na kuno sang aton Ginoo. So tun-an naton ini sa dili gilang madugay. Okay, panumbalik kita diri sa aton nga pag-alagad. Before kita mag-umpisa, akon ginatamyaw ang aton nga mga kauturan kag mga kabyanan naton sa bug-os nga Pilipinas kag sa malamputan sini nga pagwaragwag sa iban nga mga lugar dira sa Amerika, sa Africa, sa Australia kag sa diin pa nga malambutan diri sa Asia kag sa Europe ang ini nga pag-broadcast. Kag welcome diri sa aton nga programa Kamatuoran Pagatunan. Sa hindi pa kita mag-umpisa, magapangamuyo kita. Inaimbitar ko kamo sa pagduko sa inyong mga ulo sa pagpangamuyo. May gugmaon nga Dios sini nga takna kami salamat sa imo kaayo nga yari naman kami sining pag-broadcast sa pagdulong sa kamatuoran nga nagikan sa imo Ginoo. Kabay pa nga ang amon nga mga kabyanan kag mga kauturan karon makasaksi kag makabati sang imo mga pulong kag sang imo dako nga gugma para sa tagsa sa amon. Salamat sa imo kaayo sa amon. Kabay pa nga amon mahangpan ini nga mga mensahe sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. So balik kita diri sa aton nga tuon mga kabyanan nungod sang ini part 2 na sang aton nga topiko sa nagligad nga tion. So malawig-lawig na ato kag ang aton pagatunan mo ni sa ang pagkaon sang katalagman, no? So ano bala ang pagtuon naton sang nagligad ang mga kasapatan nga pwede makaon kag kasapatan nga makaon, no? So ang Leviticus chapter 11 aton makita dira sa screen. Nagapahayag ini sang mga pagkaon o kung mga kasapatan nga makaon o kung kag hindi makaon, no? So makita naton dira ang kabugusan nila. So ginsugo sang Ginoo si Moises kag si Aaron nga ihambal sa mga Israelhon ang ini nga sahi sang patakaran, no? So makita naton diri nga madamo sa mga kasapatan nga hindi pwede makaon, labi na gid mga kabyanan ining baboy. So madamo sa mga naghambal kag may mga kabyanan kita nga ang ilang nga paggangop nanungod sining baboy ay makaon na, no? Kay ini kuno gintinluan na sang aton mahal nga Dios
pagi sa paglansang sa iya sa cross, no? Tun-an naton ini karon kung ini bala ang makasapatan nadala sa kaluwasan, no? Sa pagpakamatay ni Ginoong Hesus sa aton sa cross, no? So makita naton diri sa Leviticus chapter 11 verse 7 to 8 ang mga kasapatan nga hindi pwede makaon, no? So kamo na lang dira tuon sa inyong Biblia kag ako ni dira ipakita sa sini nga video ang ina nga teksto mga kabyanan kay last time ato naman ini natun-an. So damo naghambal nga ang ini nga pagtulun-an natinluan na ini kuno kag sa Israel ang ini kuno yagin tagaan ginhatag ang ini nga sahi sang pagtuon mga kabyanan. So makita naton dire sa sinulatan sang aton nga mga sang aton isa ka utod si kay Moses sa Exodus chapter 3 verse 14 to 15 makita naton diri mga kabyanan nga ang Dios nagsiling kay Moses, ako amo ako kag amo ini ang isiling mo sa katawan sa Israel, si amo ako napadala sa akon sa inyo. So notice nyo nga ang Diyos nagsiling kay Moses nga ako amo ako, hambal sang Diyos, no? Hindi hambal ko ha. Si amo ako nga napadala sa akon sa inyo. Ang Diyos nagsiling man kay Moses, isiling ini sa katawan sa Israel, ang Ginoo, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, kag ang Diyos ni Jacob, nagpadala sa akon sa inyo. Ini amo ang akon ngalan sa gihapon, kag ini amo ang akon handumanan sa tanan nga kaliwatan. So mga kuturan, kag mga kabyanan, i-emphasize ko ini sa inyo nga ang ngalan sang Dios salin pa sa ginsuguran hasta sa sunod nga kaliwatan o kung sa tanan nga kaliwatan magpadayon gid ini. Kag ini ginhambal sang Dios kay Moses sa katawhan sang Israel. So buot ipahibalo nga hindi lang iniya sa Israel ginapahibalo karon kundi hasta subong nga panahon mga kabyanan kag mga kauturan. Balik kita diri sa Leviticus 11 verse 1. Gahambal dira ginsugo sang Ginoo si Moises kag si Aaron nga ihambal ini sa mga Israelinon. May word mga amo sina. So aton nga binagbinagon mga kabyanan nga ang hambal sang iban nga mga abyan aton dira nga ang pagkaon sang baboy pwede na, no? Ang bal nila kay iniya wala lang ni ginpakaon sa time sang Israelinon. So nagapahayag diri sa aton nga hindi lang iniya sa Israelinon gintugot o kon bali o kon wala ginpakaon mga kabyanan, no? O kon ginhatag nga hindi makaon o kon ginhambal naton diri nga ini isa ka guide, no? Isa ka guide nga pwede makaon kag makaon nga mga kasapatan. So wala kita sang ibaliba diri mga kabyanan kay nga man nga hindi lang iniya sa Israelinon ang sugo nga ginhatag sang Dios kay Moses, kun hindi ginhatag man ini sa panahon subong. Amo ina nga damo subong gina high blood, damo subong gina stroke, damo subong gina diabetes, damo gina cancer tungod sang pagkaon sang baboy mga kabyanan, no? So amo ina nga nagalapnag subong ang balatian tungod kay namati sila sa mga abyan manaton dira nga iban nga ang baboy pwede na makaon. Kiti basta bawal masarap, di ba? Ang balsang iban, no? So diri nagapahayag sa aton nga ginhatag ini sa Israelinon nga sugo, hindi buot silingon nga ini nga sugo hindi na para sa aton, hindi man tayo Israelinon, no? Ang kaluwasan nga ginhatag sa Israelinon kag ang kaluwasan nga ginhatag subong sa aton pareho lang na. Halimbawa gintagaan sila sang kaluwasan ng Israelinon tungod kay Abraham, no?
Tungod sang amay naton kay Abraham. Di bala amay taman si Abraham? Di bala? So kung amay nila si Abraham, amay man naton si Abraham. Ang ginhatag kay Abraham nga kasuguan, ang ginhatag kay Moses nga kasuguan, the same lang na mga kabyanan nga kasuguan nga ginhatag subong sa aton. Kani kitig-alang gid ang aton nga paminsaron, no? So dapat naton ina pasangkaron mga kabyanan kag mga kultura naton nga nagapamati dira. So amo ina mga utod kag mga kabyanan ang aton nga pagtulun-an, no? Nanungod sining isa ka makasiligni nga pagkaon sang makahalalit nga mga pagkaon. Dala na ang ilaga ang mga pasayan o shrimp, dala na dira ang tanan nga mga pakinason sa dagat, dala na mga kultura, no? Amo na nga nagarigtay subong ang aton nga kalibutan tungod ang tanan nga mga pakinason sa dagat ginakuha nila kag dalon sa palengke o kon sa tindahan kag didto ibaligya kag kaunon sang tawo, no? So matingala kita nga samtang nagakaon kita sina paglipas ang pila ka mga oras kag mga adlaw, masakit ang aton tuhod tungod nga nagsakit tungod nga ginkaon naton ang pagkaon nga nagaso ang ginkaon naton ang pagkaon, I mean nga halin didto sa dagat nga hindi pwede tanay kaunon naton, no? Amo nang but ko silingon, no? Halin sa dagat nga mga pakinason gindala diri sa palengke o kon sa talipapa kag kaunon sang kadam-an kag magsakit ang ila kalawasan tungod sang arthritis kay nga man ining mga pakinason nga yadto dito sa dagat nagasuyop sang damo-damo nga mga kagaw kag mga higko dito. So mo ina akong magkaon kasi na mananam, no? Sila mong manamit kay gali makahalalit mga kabyanan. So tandaan naton nga manamit magkaon sa mga manamit nga pagkaon, pero una-unaon taman nga ina nga sahi sang pagkaon kag mamambal ta gani nga hindi ina pagkaon, hindi ginaya pagkaon, kay nga man makahalalit mo. So ang matuod nga pagkaon ining mamuning mga nagatulubo makita ta na sa Isaiah chapter 1 verse 19 o kon 18 kag 19, no? Makipakita ko dira sa inyo sa video dira. So may na mga kabyanan, no? So halong kita bisan pa sa mga kaisdaan ang pwede makaon naton amuning may himbis kag ang may kapay na. So basta may himbis kag may kapay pwede na makaon. So may iban nga naghahambal dira nga ti ang pasayan pwede man na makaon kay may himbis man kag may kapay. Ang lawas silang apasayan, hindi na saya himbis, lokait ya ina. Lain yang himbis, lain man ang lokait, no? So try to analyze o kung binagon bala naton mga kabyanan ang mga pagkaon o kung ang hindi nga mga kalanon nga dapat hindi naton pagkaunon amo nang gina-stress ko gid no? Para nga mapahapos ang pagpahangop naton sang aton ginatun-an diri mga kabyanan. Labi na gining pantat hindi ni siya maayo para sa aton kay wala di sa himbis, no? So wala ako diri hambal, no, nga contradict para sa inyo. Ginambal ko diri ang kamaturan, no? So depende naman na sa inyo kay nabalaan nyo naman kung anong kamaturan nga diri sa balaan nga kasulatan nga dapat kung anong dapat kaunon kag anong dapat hindi kaunon, no? So amoy na nga nagasuprer kita diri subong sang ginatawag nga kasubo tungod sang pagka-ignorante naton nga mga katawhan, no? So kung ano lang makita sa aton mata nga matambok nga mapula-pula kag daw namit kaunon gid naton, no? Why naton ginahuna-una nga sa palaabuton amo na makahatag sa aton nga madisgrasya kita? So binabinagan yung blado sa mo pa na ang ihatag naton sa mga kabataan man naton, no? So amo ina mga kabyanan nga mangin careful kita sa aton nga lawas, no? Labi na gid sa aton nga pagkaon, sa aton nga pag-inom, sa kahulubog nga ilimnon kag careful gid kita sa aton nga ginadasok diri pirami sa aton baba agud to nga malayo kita sa peligro kag sa katalagman sang baratian sa palabuton, no? So mapatay gid man ta
mapatay man ang tao, pero di talang pagdalian, no? So kung nagakaon ka man manok, karne, kung ano man dira nga mga pagkaon, baboy, mapatay man kita, no? Pero kung nagakaon kita utan, prutas, kag mga nuts, kag mga beans, madugay-dugay na gid kita mapatay mga kabyanan. So ang verse ng Ginoo sa aton sa 1 Corinthians chapter 3 nagahambal sa dira nga ining aton lawas amo sang templo ya. So kung ang aton lawas permi lang maigko, hindi na da makasulod ang balaan ng espiritu dira mga kabyanan. So dapat halong gid kita. Kag halungan naton ining lawas naton kay isa lang ni, no? Kag maabot ang panahon nga magbalatian ini apang hindi ya mas malala sang mga balatian nga ginasuprer subong sa aton nga mga katawhan dira sa aton nga mga kabyanan dira. So kabay pa nakabulig ining mensahe sa aton sini nga tion sa aton nga mga kauturan dira nga maghalong kita labi na gid sa aton ginangkaon, labi na gid sa aton nga mga ginainom, no? Mas mayaw na lang inom tang maayo nga tubig gid, no? Kagalikawan nato ng mga soft drinks kay nagainom na ta permi sang kalamay sina dira, no? So kinahanglan taman ang sweetener sa lawas ta. So makuha ta man gyapon sa fruits, no? Ang ina nga sang minerals o kon ng mga vitamins mga kauturan. So kabay pa kag mga kabyanan, kabay pa ini mensahe makatag sa aton sang kwan sa ang kinaalam kag kabay pasensyahan niyo ako kung may nahambal ako nga daw negatibo para sa inyo, pero ini apang ini amo ning kamatuoran kag ang kamatuoran amo ni sa nagasabdong nagasaway kag nagatudlo sa aton agod nga mahanas kita sa pagkamatarong, no? Makita na naton sa ikaduhang Timoteo 3:16 kag 17. So diri ko tapuson ang ining pagtulunan kag kabay ang Dios mo pakamayo sa inyo mga muyo kita. Nigugmaon nga Dios, salamat sa imo kayo sa amon sini nga tion sa anuman nga adlaw nga malantaw sa amon mga kauturan ini kag mga kabyanan, kabay Ginoo ikaw magpakamayo sa ila. Kabay mangpa nila ini kag salamat sa imo kayo. Salamat nga patawad mo mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Bye-bye and God bless.